of the month of November, Friday, sa sining bulan sang Nobyembre sa sining tuig 2021. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatuni na? Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Bacolod, ang www.bomboradio.com. Sa liwat, ang official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com. And of course, ang local website sang DYWB Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nag-enjoy na dira karon ho sa aton siniyang wala labot sa aton sininga 6:30, no? Mabatian kita sa lilisuan sa inyo siniya tag sa ka mga radyo sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki. Syempre ara pagid ang aton siniya nga nagapamati pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, no, sa official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com, kaya sa aton sin local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Syempre sa mga nag-enjoy man dira ho sa aton siniya nga nagasigabong nga frequency, no, ang 630 kHz sa malabutan sa aton si Paguragwag, no, si nanay kasi tatay, si Toto kag si Inday. Sila ang nagainupdanay sa sulod sang balay sa subong nga may pandemya, mga kabombo, no, gapulo pamati dira sa malabutan sa aton si Paguragwag sa 630 kHz, 630. Siyempre mga kabombo, ara pagid sa aton siniya nga cellphone. Na-downloadan ang cellphone sang Bombo mobile app. Kung wala pa na-downloadan, downloadin na ninyo. Kindly download sa aton si Bombo mobile app. Agod nga enjoy ninyo kami. Bisan diin ka mo magkadto, ara ang inyo siniyang cellphone. Kung may Bombo mobile app ang inyo siyang cellphone, well-equipped ang inyo siyang cellphone, embedded ang Bombo mobile app sa inyo siyang cellphone, makapamati ka mo. So crystal clear nga live audio streaming. Kaga syempre pa wala labot sa aton siniya nga Bombo mobile app, no, ang naga-enjoy man dira karon sa aton siniya Facebook Live. Hello and good afternoon sa mga nagalantaw na dira karon sa aton si Facebook Live. Dugay-dugay aton pagabasahon ang ila siniya nga mga mensahe, no, ang ila sini nga mga greetings baw. Kagrabe gid ang pag-abot diri sang mga greetings. Ay humay kahapon pa ako nga wala natapos, no, ang pag-welcome naton sa aton si makauturan pinaagi sa aton siniya nga palaagyan, no, agon nga makapalambot sila sa ilas ni mga greetings. So dugay-dugay no, sugura na ni Miss Jazz kalakip na dira sa aton sini nga YouTube channel. There are 3 watchers now. 3 watching now sa aton sini nga live program sa YouTube channel. So kung wala pa kamo nakibalo, no, pwede kamo kalantaw sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kadto lang kamo sa YouTube, pagitaon ninyo ang Bombo Radio Bacolod live stream, no, kay ara na dira. Subong nag-5 na sila. Hello, welcome sa mga galantaw dira sa YouTube channel sang Bombo Radio, no. So tultulan ninyo kami ang mga programa sang Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel. Pwede man kamo dira kapadala sa inyo sining mga mensahe, no. Si Abigail Marinas, siya ara ginadayon niya ho, nagapariser dira sa may Makati. Abigail Marinas, good afternoon. And Isabel Cantila, Miss Jazz, good afternoon. More power to your program. Salamat gid Isabel Cantila ha.
ara na sila subong sa YouTube channel. Don't forget, if you're in already sa aton sining YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod, no, don't forget to kindly like, no? Isabel Abigail, kindly like, share, and subscribe. And don't forget to click the bell, the notification bell. Agod nga, kung maklik ninyo ini, ma-notify ko mo if ever nga ma-live videos kita via YouTube channel. Okay na kita dira? O, sige. Thank you so much, Isabel and Abigail. Pwede ka mo dira kapadala sa inyo sininga mga mensahe, no? Via our YouTube channel. By the way, good afternoon sa kay Merly Dinglasan, dira sa may handumanan, Bausuki gid. No, gimpaagi niya sini kay Bombo Harold Bombo Harold Tolentino Ekang with his beautiful wife. No, kagwapa gali sang wife ni Bombo Harold, no? Kundi na dala sa ka Bombo Harold, no? Give my regards to your wife also, no? Sa kay Merly Dinglasan na from Handumanan, sining ni Bombo Harold, Miss Jazz, avid fan gid sila sang Bombo Radyo Bacolod. Merly Dinglasan, good afternoon. Kadamo na gid diri sa mga nagapareser sa aton sini nga Facebook Live sa ila sini iya nga mga mensahe, no? Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon from time to time ang ila sini nga mga mensahe. So ara na kamo dira tanan-tanan sa bisan diin lang nga moderno nga palaagyan kag ang pinaka-orig nga palaagyan ang mamati sa Bombo radyo, no? Pinaagi sa radyo, no? Gapamati kamo sa Bombo radyo. Iniya poderoso niya ang sa wala ko ni balaya. Poderoso, halin sang una asa subong since time immemorial mga kabombo, ang radyo ya hindi niya madula bisan ano pa yung matabo, no? Ang radyo nga inyo siniya nga pamaagi nga magpamati sa Bombo radyo, your source of truth, no? There are no fake news here, all truth, no? And we are getting it first, getting it fast, getting it right just for you mga kabombo. Okay na kita dira, no? Ara na ko ha, na welcome ko na tanan-tanan nga palagyan kamo dira mga kabombo nga nagapamati. Pero antes pa man sang tanan, ari anay ho ulo unwind kita anay, mag-relax kita anay sa makadali. Kay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Makahiray-hiray kamo dira abi sulusandig anay. No, sulusandig, relax. Si Miss Jazz once nga kahapon lamang program na, ga-enjoy gid ko niya. This is my way of unwinding also. Naga-relax ako, naga-enjoy ako together with you. So kabay pa nga ma-enjoy nyo man, kaga maka-relax man ka mo. No? Maka-ulo-unwind kita diri sa makadali. Because our bodies need that. Okay? Ang aton sining lawas, kinahanglan gid nga maka-relax, maka-ulo-unwind, maka-inhale, exhale. And if you have extra time to exercise early morning, why not, no? Baw ka namin ginaguro ka kung maka-ulo exercise kita, no? Adlaw-adlaw nga tanan sa aga, bisan stretching lang, di ba la, no? Melvs Federico. Good afternoon sa imo dira, Melvs Federico. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Watching live from Hamilton, New Zealand. Another from New Zealand, no, si Melvs Federico. Please greet Federico family and Dilatory family sa Smile Village, Murcia, Negros Occidental. Thank you. Mami Ana Sinoro, Sheila Diego Cabalfin, mayang hapon. Perlitz Legaspi, hello Perlitz, mayang hapon. Thank you for listening. And Leo Vicentino, mayang hapon na sa kay Chai Sally, kagay Mama Nay, nga sukoy giyad sang Bombo Radyo Bacolod. Sige, mga first ni naton nga mga nagpadala sa ila sini nga mga mensahe. Ari anay ho, ulo unwind kita, pinaagi sa aton si pambukas nga bahanon. Do you have a promise with your loved ones, no? May promisa ikaw sa imo sini pinalangga sa kabuhi, sa imo sini iya nga. Especially, this is for the couples out there, no? Ginkasal, no? Ginbind, pinaagi sa ginatawag sa
sacred marriage rights. Okay? No, inang may mga banda kag asawa. Ang inyo siningagin himo, that's what you call also panumpa. Ang aton sininga pambukas nga bahanon isa ka Visayan song, no? Cebuano. Si Sir Jose L.G. Fuentes from Consolacion, Cebu, nakadihon sa isa ka bahanon nga nangin produkto sa Bombo Music Festival 2018 ang ining ambahanon nga panumpa, no? Katahom sa sining ambahanon Visayan song, no? Cebuano. Without much ado mga kabombo, ari ang pambukas ng bahanon naton during the grand performance nights ng Bombo Music Festival 2018. Gincompose si Sir Jose L.G. Fuentes sang Consolacion, Cebu, pero siya man ini nag-interpret mga kabombo, no? Siya man ini nagkanta sa LDR ngayon best interpreter siya, no, sa nagligad nga Bombo Music Festival. Yari mga kabombo ato lang tawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2018 ang ambahanon panumpa. Panumpa. Ito ay kanta para sa lahat ng mga umiibig at mga nagmamahalan. Naisulat ko tong kantang to dahil gusto kong buhayin ang pag-ibig na nasa puso ng bawat isa at ma-reminded yung lahat sa kanilang panumpa. Para sa lahat ng mga umiibig at mga nagmamahalan, itong kantang to ay para sa inyo. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nagambag-ambag kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahamturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon ta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkol, kay kita
na. Katahom, no, isa ka Cebuano song, mga kabombo, Visayan song. Ang amahanon Panumpa, no, ni Sir LG Jose LG Fuentes sang Consolacion Cebu, mga kabombo. Ginapabugal tagir produkto sang Bombo Music Festival 2018, no. Good afternoon lang dira sa imo Ma'am Juvie Sarge Amodente sa gihapon, duha na kamuho, taga New Zealand. Thank you so much, Linya. Listening with your program kahapon lamang while driving on my way home. Cheers! Thank you so much, Ma'am Juvie. Good afternoon dira sa mga kauturan naton, no, nga nagatrabaho, nagapuyo na dira, nag-migrate na dira sa may New Zealand. Si Ivan Cerveza, good afternoon sa imo, and Joyce, your beautiful wife Joyce Cerveza, and Tate Eddie Cerveza dira sa may Bagroy, Bago City. Ivan, good afternoon na dira sa imo. And of course, si Annabelle Season Lozada. Maying hapon lang nagapamati si Hasmin Lozada Rodriguez kag Subuma Lozada family sa Barangay Bakong, Bago City. Good afternoon, Miss Jazz. Abilan to unta sa mga nagalantaw dira karon sa sa YouTube, no, ginabulos-pulos sila ni ang Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa mga wala pa dira aber o ari na gani ho, grabe ang mga heart di nga mga emoticons, no. Si Cassie Hisona, good afternoon Mami Cassie. Do kilala ko dito si Cassie Hisona mo. So thank you so much Cassie Hisona. Good afternoon lang dira sa imo. Kag si Chris Delgado. Good afternoon, Miss Jazz. Shout out kay Tatay Rudy. Always listening sa radyo. Thank you, Miss. And you're welcome. And thank you also, Chris Delgado. Amo ni mga mensahe diri ho sa aton sining YouTube channel. Pwede ka mo subong ka kadto sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kay basahon ko man ang inyong sinadira nga mga mensahe. Siling ni Sinoni Human. Siling nga Miss Jazz katahom sang bahanom Panumpa. I'm also from Cebu. Okay, good afternoon sa inyo. Mga especially mga taga Consolacion, Cebu, mga kaingod, balay, no, mga kasimaryo ni Sir LG Jose LG Fuentes, no. Katahom sa sinimbahanon, sa kasakit og kalipay, kalisod og kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon, kay kita nagkahiusa, sawanta ang atong gugma, kay kita usa na. Grabe no ang isa naton diya, isa na sila ya, usa na. Tinuro si usa diri sa aton niya lain man, no. Grabe no. May mga kinaiya yang aton si mga dialects since nga damo kita yung mga local dialects mga kabombo, kay isa na dira ang Bisaya, no, ang Visaya. Ang sa mga Cebuano, sa mga taga Cebu. Katahom sa iya sinimbahanon, no? Panumpa. Pwede gikamudra kay gin base man ni Sir Jose LG Fuentes sa iya sinimbahanon, sa iya sininga True to Life Story. Mga kabombo sa nasiling ko na pwede kamo since nga wala pa man ang aton sa Bombo Music Festival naga-push through bangod sa pandemic. Inyo na niya nga panahon to compose, no. You have that time, no. Samtang wala pa kinasang panawagan nga bago kag deadline, you have that ample time to really compose beautiful original songs kaan ni Sir Jose LG Fuentes, no. Subong pa lang ya compose na kamo dira mga kabombo agod nga ma-enjoy ta, no. Once gagani nga madala sa aton sini nga top 12 forever and ever na nga mabatian sa Bombo Radio
Bacolod, Bombo Radio Philippines sa Star FM stations nationwide man. Specifically, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Every day na once nga ma-include sa top 12 kag mangin how much more, no? Kon mangin grand champion kamo kag mga runners-up kamo, kundi mabatian na diri mapabugal nato na inyo si mga kasaysayan pinaagi sa pagbutang sang melody kag mangin komposisyon ninyo, mangin matahom nga ambahanon just like ang panumpa. Philippine Standard Time na 13 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 or make it 15 minutes, no? Ang nakalipas na sa takna nga las 2 mga kabombo. Ari anay aton si panumdom sa inyo. Padayon ang aton si pagpamudmud sang dalalagko nga mga papremyo. Adlaw-adlaw nga kashiyahan diri sa aton si 1-2 Panalo Promo 2021. May isa naman diri ka nagpamangkot. May kang tanan sa paghimo sang sa iya sini nga entries kay bag-o pa lang siya nakamarasmas kag bag-o pa lang siya nakahimo sang entry kag bag-o pa lang siya nga maga-entra sa aton sini iya nga promo, no? So sa imo dira nga nagpamangkot kung paano maghimo sang syempre sa inyo sini nga mga entries, bakal kamo sang puti nga sobre, okay? Puti nga sobre damuon nyo kay kung isala na karon ti daw wala sang chance nga magdaog, no? Although nga may isa ka mo, pero kung damo, the more chances of winning, no? So damo baklo nyo nga puti nga sobre, kag sa puti nga sobre sa likod bala, no? Hindi asa gaabri sa likod. Sa upper left portion sa puti nga sobre, mga kabombo, ikaw dira nga nagapamangkot, isulat ang mga masunod, okay? Para sa mga maluyag, padira nga magpalagas, ka magpaapas, kung gusto ninyo nga magdaog, kag magmangin milyonaryo this coming December 25. Sa upper left portion sa likod sa inyo sini nga sobre nga puti, isulat ang mga masunod. Ang inyo sini nga name, ang inyong ngalan, complete address, pirmahan gid for authenticity, no? Kinanglan gid ang inyo sini pirma, signature. Butang nyo man ang inyo sini nga contact number, telephone number, social numbers, kag subong man ano ang gingamit ninyo nga proof of purchase nga ginsulod ninyo sa amo nga sobre, no? Kinanglan, like for example, ginsulod ninyo dira Rexona, no? Butang nyo sagwa ang ngalan sa proof of purchase. No need nga butangan nyo gid proof of purchase Rexona. Pwede na lang na iyang Rexona, no? Kag week number. Gapamangkot sila, Miss Just, ano nata karon nga week number. So, since today is November 26, no? Ara na kita sa ika-4th nga week sa pagdraw kag paglawag, no? Sa aton siniya nga mga winners. Pero, ang ginapadala ninyo diri, ara kita sa week number 5. Kag manog week number 6 na kita, mga kabombo, no? So, this coming, or tomorrow, November 27, wala na kita tapos na ang inyo sinipagpadala, no, sang inyo siniiya nga mga entries para sa aton sini nga week number 4 kay tapos na ang ginalawag ta namo ang ginabaton naton week number 5 kag manog week number 6 na kita, okay? Butangan ninyo week number, ang title sang promo sa tunga. Magbutang kamo kung padala kamo sang sulat, syempre ara gina sa tunga, no? Ang title sang promo, of course, butangan ninyo 1-2 Panalo Promo sang Bombo Radio ka Star FM. Part 20. 1-2 Panalo Promo Part 20. Okay na lang na, no? Pwede man nga kumpletuhon ninyo Odo nga iyawang kamo sulat. 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Care of, kung gusto niyo diri magpadala sa Bombo Radio, butangan nyo Bombo Radio Bacolod. Kung sa Star FM, butangan nyo 95.9 Star FM, kag Bacolod City, Negros Occidental. Okay na. Kompleto na lang inyo siniiya nga entry, no, sa inyo sini nga envelope. Again,
sa upper left portion sa entry sa inyo sing envelope sa sagwa no sa likod, your name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, title sang promo kag ang ngalan sang Bombo Radio or Star FM station nga inyo nga hulugan, just like DYWB Bombo Radio Bacolod, Bacolod City, mga kabombo. Kundi nasuludan ninyo to ang inyong proof of purchase, siraduhan gid. Sealed it carefully. Kaya may ara nga kung mag-abot na dili, especially kung mag-ukay na, ganganga ang inyo siniya nga ano ni nga envelope ti kundi magkalatangtang ano na magwa da ang inyo siniya proof of purchase ti. Like for example, kung kamo na ang gabuton, hindi okay na, nagabot na, pero paglantaw sang aton sing FDA representative or DOH representative, kay without them, hindi kami pwede na kapadayon sa amon siya promo. Kay amo na iya mo, diri sa Bombo, wala sang hocus pocus, no? It's all truth, kag wala sang scam. Okay? So, ara na paglantaw sang FDA representative ta, so hindi gani sang DOH representative ta, hay sa sulod, wala sang proof of purchase, kay nga, nagkalatangtang na, kay gaabri ng inyo siniya nga envelope. So better be careful gid no nga i-seal gid maayo agud nga hindi mataktak ang ginbutang ninyo sa sulod nga proof of purchase. Okay na kidala? Klaro na kita? O ti sige. Agud nga magdaog kamuya sigurado gid bala nga wala na question, hindi ma-forfeit, hindi maano inyo siniya nga winning entry kay ti sigurado gid ang inyo si paghimo sa inyo si mga entries. Okay na kita dira. Don't forget also no ang aton siniya nga mga proof of purchase na gamiton nga amo isulod sa envelope sa nasiling ko na no Silver Swan. Pwede kamo kagamit sang proof of purchase nga Silver Swan sukang puti. But before using it as your proof of purchase, ma-enjoy ninyo ining manami nga mga produkto namon nga ginagamit namon para sa aton sininga promo. Una, Silver Swan sukang puti, sarap asim. Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Ikadua, Orocan, no? Maayos ang buhay mo. Bakal na kamo sang Orocan products, no? Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Ang Our Floretti Pawn Shop and Jewelry, dali na lang Christmas, may mga Christmas gifts kita, may mga New Year's gifts kita sa aton si mga loved ones, no? Pwede ka mo kabakal sa mga jewelries, mga alahas sa Our Floretti Pawn Shop and Jewelry, and of course, pwede ka mo sang, bisan ano lang da nga, pawned item ninyo, no? Nga inyo siniya nga, i-transact sa Our Floretti Pawn Shop and Jewelry, pwede na gamiton ang coupon mga kabombo bilang proof of purchase. No? Our Floretti Pawn Shop and Jewelry. Yara pagid ang panyawan, no? Said panyawan, basta panyawan, manunggal. Sa Our Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, kag ang panyawan, said panyawan, basta panyawan, manunggal. Okay na kita dira mga kabombo? O, sige. Antes sa aton basahon na inyo sininga mga kasaysayan, ang inyo sininga mga sulat. By the way, ara si Marian A.B. Good afternoon, Miss Jazz. Pa-shout out kay Nanay, Nanay Eni Segovia sang Tamsik. Everyday na siya gapamati sang program sang Bombo Radio. Thank you so much, Marian A.B. Mariam Ab. Okay. Dira siya padala sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Salamat gid, Marian A.B. kag sakay Nanay Enli Segovia sang Tamsik. Salamat gid, no? Philippine Standard Time, 24 minutos ang nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako sa pila ka mga panumdo, magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa mga nagalantaw na dira karon sa aton si Facebook Live, kag sa aton si YouTube channel, kag sa pamati man sa aton si 630 kHz, sa aton si Bombo mobile app sa inyo tag sa ka-cellphone. Hello and good afternoon sa liwat. Antes man naton pagabasahon ang kasaysayan ni Mama Nena, no? Si Mama Nena is 55 years old sang banwa sang Manapla. Antes naton i-enjoy ang kasaysayan ni Mama Nena sang Manapla, yari anay mga kabombo ang matutuod nga kasaysayan, no? Isa ka pinanid sa maragta sa aton sini nga sa aton sini nga sa bugos sa kalibutan, no? Kung may mga dalalagko kita diri sa aton siniiyang pungsod, gina naton mga kabombo. But this time kadto kita sa aton sining world history with matching memorabilias, no? May ara kita dira sa pila ka mga matahom nga mga graphics and photos, no? Pictures sa aton sining Facebook Live mga kabombo.
By the way, bumukim na dula kita sa Facebook. Okay, ate sige Ari na mga kabombong aton siniiya nga kapon lamang today in history. Isa ka pinanid sa maragtas sang poderosong pungsod nga America, United States of America. Nakaibalo-bala kamo nga subong nga adlaw, no, November 26, ika-4 nga adlaw, mga kabombo, no? November 26 subong, ika-4 nga adlaw, dito sa ila November 20 or bag-o lang gid sila, no, nakatapos sa ila siniiya nga Thanksgiving Day. Nakaibalo-bala kamo subong nga adlaw, mga kabombo, nga Thanksgiving Day subong dito sa may Estados Unidos. Bag-o lang gid sila naka-celebrate sa ila sini nga Thanksgiving. Ang iban subong kay ang oras naton alas 2:35 sang hapon dito sa ila mga kagahon kag padayon pa ang ila siniya mga kabombo, padayon ang ila siniya nga pag-celebrate sa ila sini nga Thanksgiving. So subong adlaw Nobyembre 26 sadtong 1789 mga kabombo, no? Mga 232 katuig na ang nakaligad. That time natuon ini siya sang November 26 sang 1789, mga 232 years ago, mga kabombo. Sang ang pinakauna nga pag-observe sang United States of America sa ila sini nga National Thanksgiving Day natabo, no? That was November 26 of 1789, mga kabombo. Ang first National Thanksgiving Day celebration ginproklamar sadto sang nagapungko nga presidente sang Amerika nga si George Washington. Sa manunduman nga si George Washington, amo iniman ang pinakauna nga nagpungko bilang presidente sang United States of America. Humalin sadtong April 30 of 1789 tubtob March 4 of 1797. Ginproklamar ni President Washington ang Thanksgiving Day matapos sa ginhingyo ini sang US Congress sadtong 1863. Mismo ila si Kongreso propose, no, naghambal nga kung pwede may ara kita sang adlaw sang pagpasalamat nga amo na ni karon ang Thanksgiving Day. So sa itong 1863 si President Abraham Lincoln naman sa iya sining administrasyon nagbutang sang Thanksgiving Day sa bugos nga Amerika sa tagsa kakatapusan nga adlaw sang Huwebes sang bulan sang Nobyembre kada tuig nga tubtub karon gani amuman ang ginasunod, no? Kahapon, November 25, Thursday, mga kabombo, amo na sang una ang ila siniiya nga pag-celebrate, no, ang katapusan nga adlaw sang Huwebes sang bulan sa Nobyembre, dira sila naga-celebrate sa ila sini nga Thanksgiving. Pero sa nagpungko naman si President Franklin Delano Roosevelt, mga kabombo, iya ginbutang ang Thanksgiving sa ika-4 nga adlaw sang Huwebes kada bulan sang Nobyembre. Si Abraham Lincoln ginbutang niya sa last Thursday sa bulan sa Nobyembre. Pero sa nagpungko naman niya si President Franklin Delano Roosevelt, iya ginbutang ang Thanksgiving Day sa ika-4 nga adlaw sang Huwebes kada bulan sang Nobyembre. Kag tub-tub karon amo na. So kahapon, November 25, no, ika-4th nga adlaw sang Huwebes sa sining bulan sa Nobyembre, nagpatigayon sa Thanksgiving ang aton si makauturan nga hasta subong mga kabomboy kati we are ahead, no? We are ahead of 12 to 13 to 14 depende sa mga estado dito. Ahead kita sang 12 tubtob 14 oras, no,
sa oras dito sa Estados Unidos. So they're still celebrating the Thanksgiving Day, no? Tagsa ka ika-4 nga adlaw sang Huwebes sang Nobyembre. Kag isa ini mga kabombo nga paid holiday, no? Sa tanan nila nga federal workers, sa ila siniiya nga mga trabahante sa bugos nga Estados Unidos, bisan wala sang o kung hindi sila magtrabaho, may bayad sila. Kaya ti isa ini ka federal holiday. Kaangay man diri sa aton, no? Kung holiday, may bayad man kita. Depende. Ang Thanksgiving sa Estados Unidos, nga kung kaisa ginatawag ini nga American Thanksgiving, sang iban, adlaw ini sang pagpasalamat sa Dios, no? Sang mga pumulong Amerikanhon, sa tanan nga ila nabaton nga blessings sa sulod sang isa ka tuig. Sadto adlaw iniya sa ila sini nga Harvest Festival o kon ang ila sini abi nga pag-ani, no? And the centerpiece of Thanksgiving celebrations of each family dito sa Estados Unidos remaining a Thanksgiving dinner. Amo ni siya bugos nga adlaw naga-celebrate sila. Pero ang pinaka focal point gid sa ila sini nga pagselebrar amo ang ila sini iya nga dinner, no? Makita naton dira sa aton si Facebook Live ang ila sini nga pagsinalo-salo, no? Ang ila sini nga Thanksgiving dinner. Nagapala uli ang mga miyembro ng pamilya sa ila mga puloy-an agod nga magselebrar kag daw kaangay man ini sa ila sini nga family reunion. Sa pag-abot sang gab-i, amo pagid ini ang dako nga selebrasyon kung sa din updanay nga nagapanihapon ang mga pamilya sa nasilingkuna, no? Ining traditional dinner nga ni sa tiyon sang Thanksgiving sa mga pumulong Amerikanhon, ginalakipan, no, ang ila sini mga dishes, mga puwerte, nagahimugasa nga mga pagkaon sa ila sintag sa kalamesa. Di syempre mga kanoya, ang ila sini paborito mga patatas, no, mashed potatoes o kon sweet potatoes, no, may kamote man sila. Stuffing, mga squash, corn, no, may mais man sila. Green beans, ba paborito gini nila ang green beans. Kag syempre, hindi gid madula sa tunga sang lamesa ang ila pinakasentro sang mga pagkaon, no? Ang Thanksgiving turkey. Dito sa ila kung wala ka sang turkey sa tunga sa imo sining lamesa, though hindi kompleto ang ila sini pag-celebrate sang Thanksgiving, mga kabombo, no? Antes ang pagpanihapon, kinaandan sa magpamilya nga kinamustahan ay, how's your day? Are you good? No? Yes, I'm good. Sharing sa mga blessings nga naagom, isa-isa ka pamilya maga-share throughout the year, no? Kag magapangamuyo na sila. The whole family will pray for the food, kag ang ila sini nga dinner, no, suguran sa isa ka pagpangamuyo. May ginahiwat man nga mga charities, no, sa adlaw sa Thanksgiving, mga parada, no, kag ang hindi man madula ang paglantaw sang bugos nga pamilya sa mga football games. Grabe na to sila ya, mga addict na to sila ya sang hampang nga football, no, especially during Thanksgiving, no? Thanksgiving is regarded as the beginning of the fall-winter holiday season, which includes Christmas and New Year, no? Kay mayara pagid sila sang 4th of July ukon ang ila sini nga Independence Day. Isa man ini ka isa ka holiday, no, kung sa diin nagatililipon man ang bugos nga pamilya. Just like sa Thanksgiving, no, sa kahapon nga adlaw dito sa ila or today as a subong diri sa aton siniiya nga Philippine time man, no. Sa adlaw sang Thanksgiving may mga ginahiwat man nga mga fasting, no, kag church services. Sa ila sini nga pagpasalamat sa Dios sa blessing sa bugos nga tuig. Samtang angot sa pinakapagkaon sa mga Amerikano sa adlaw sang Thanksgiving nga turkey, nakaibalo-bala kamo nga nagapanguna ang subong nga selebrasyon or kahapon man abi sa Thanksgiving dito sa Amerika sa may pinakamadamo nga mga turkey sukon pabo nga ginaihaw kag ginaluto, no, during Thanksgiving. Kay sa nasiling ko na hindi kompleto ang adlaw sang ila sini nga Thanksgiving, tagsa ka pamilya hindi kompleto kung wala sa tunga ang dako-dako na nga ginroast nga pabo, mga kabombo, no? So, dito sa Estados Unidos,
46 million ka mga turkeys ang na-consume sa adlaw lamang sang Thanksgiving. Imagine, 46 million. That is why number 1 man na ito nga palangitan-an nga padako ikaw sang mga pabo, no? Kay during Thanksgiving, definitely baklon gid ina kag lutuon. So 46 million ka mga pabo ang nagkalakatay bangod sang Thanksgiving celebration. Nagapangaduha lamang gali gani ang Christmas Day nga may 22 million nga ginpamakal nga mga pabo kag ginpangluto. Kaya nagapangatlo lamang nga adlaw sang Easter sa Estados Unidos kung may ara lamang sa 19 million ka mga pabo ang ginpanghimulbulan, lutuon kag fiestahan sang bugos nga pamilya and together with their friends also, mga kabombo. So happy Thanksgiving Day sa mga American people. Ang American people, number 1 ally tani kag hindi ni sila madula sa aton siniya nga pangabuhi, no? When we say Philippine history, ara gini sila kay gin-colonize kita sang mga Amerikano, no? Ang aton pungsod humalin sa tong 1898 tubtob 1946 after sa pag-colonize sa aton sa mga Katsila, mga kabombo. So today, kagkahapon pa man, no, ang pag-celebrate sang Thanksgiving sa mga American people. Ginapangunahan giniya sa ila sini nga presidente, no, kung sino subong ang nagapungko nga presidente, may mga na sila, may mga ceremony na sila ang ginahimo na nila buhi nga pabo, no, buhi nga turkey kag sign of thanking the Lord sa ila sini nga mga blessings, no. Today sa ila sini Thanksgiving, of course, ang current president subong si Joe Biden, mga kabombo, may ara man siya gani dira sang photos, no, together sa asing staff sa White House nga may ceremony sila with the live turkey, mga kabombo, no, part na sang tradition dira sa White House during Thanksgiving. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00. Amuyad ito mga kabombo, FYI for your information, dili sa aton kahapon lamang today in history, matudtuod nga kasaysayan sa aton sining pungsod Pilipinas kung may dalalagko, gina-prioritize na gina, kag as the whole world as well, mga kabombo. Kaangay subong no Thanksgiving Day dito sa America. Kahapon and until subong nagahinugyaw pa sila, no? Sa ila siniya nga Thanksgiving Day. By the way, good afternoon sa imo Ams Monte Calvo. Good afternoon. Carlos Luna Mahinay dira sa may Canada, no? One of the regional friends sang United States of America, ang Canada. May Thanksgiving Day man sa inyo, sir, no? Dira sa Canada. Sir Carlos Luna Mahinay. Mona Lisa Oquindo, good afternoon, Miss Jazz. Cheryl Villaflor, Miss Jazz, happy Thanksgiving from Staten Island. Dira sa may New York, kita mo ho, nag-celebrate, no? Kamusta ang inyo sina celebration in Cheryl Villaflor dira man sa inyo sina Thanksgiving dira sa may Staten Island sa New York. Kamusta ang mga Filipinos dira sa Thanksgiving Day? Thank you so much, Cheryl Villaflor. Si Mommy Annalie, good afternoon sa inyo, Mommy Annalie. Young Celeste is also watching dira sa may Hong Kong, no? Am I right, Young? J. Padilla Casa Vergara, good afternoon. Rafi, hello and good afternoon. Mona Lisa Oquindo, good afternoon. Yari na ang aton sini nga pinaka-main menu ang inyong mga kasaysayan sa nasiling ko na ang aton sini nga letter sender. Nagapakilala lamang sa kay Mama Nena. Mama Nena is 55 years old sang Banwa sang Manapla. John Dre Gregorio, good afternoon, Miss Jess. Pag-greet naman ang Barangay Tangub from Mandaluyong City. Ari ko subong Miss Jess sa may Mandaluyong City. Dira kami sa may Barangay Tangub. Shirley Emperado Taparan, good afternoon, Shirley.
and Cheryl Villaflor. Sa Jagid Miss Jazz ang Thanksgiving din namon nga mga Filipinos. Thank you. Eddie Laus. Good afternoon Miss Jazz. Ari kami nanay sa Belga Monitor diri sa Victoria City. Ang kasaysayan ni Mama Nena, 55 years old, sang Banwa sang Manapla, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz ka sa mga tagpalamati sa imo matahom nga programa kahapon lamang. Thank you. Tawagan lamang ako kay Mama Nena. 5 na lamang katuig Miss Jazz, senior citizen na ako. Sa edad ko subong kadamo na sa mga naagyan ko sa pangabuhi. Miss Jazz, mapati ka man o kung hindi, makatatlo na ako ka beses nga nangin balo. Ang 3 ko ka mga bana, lunsay ini sila Miss Jazz, nagkalamatay na. Sa una ko nga bana, mayara kami sang duha ka mga kabataan. Sa ikaduha, isa lamang ang amon sini nga bata. Kag ay 3 ko nga bana, bangod, nagbalatianon ini siya Miss Jazz ang ulihi, so amon ni wala kami sang anak. So 3 tanan ng akon si kabataan, kamayara ako sa mga apo na Miss Jazz sa akon si duha, kamagkabataan sa una ko nga bana. Miss Jazz, gusto ko i-share ang akon sini nga kasaysayan. Bangod gusto ko ipaambit nga sa tagsa ka problema, mayara gid ni Miss Jazz sang solusyon. Ang importante lamang diri, hindi ka madulaan sang dako nga pagtuo sa aton siniiya nga mahal nga Dios. Abi mo Miss Jazz, sa naagyan ko nga 3 times ako nga nabalo, antes pa man na sila Miss Jazz kalamatay, nadula sa akon sini nga luyo. Ining 3 ko ka mga bana, grabe man ang tagsa ka istorya namon bilang pamilya. Labi na gid sang nagaisahanon na ako Miss Jazz. Diri ako karon maga-focus sa akon sini nga kasaysayan sang nagaisahanon na ako sa nagtaliwan na ang akon sa ikatatlo nga bana. Well, sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, sa 3 sila ang nakahatag sa amon sang maayo nga pagpangabuhi, amo ini ika-3rd husband ko. Nagtaliwan siya bangod sang balatian, kaysa na siling ko nagamit Miss Jazz, balatianon, ini siya. Ang ako sining nga 3rd husband, may sarang ang ila sining nga pamilya. Rason man nga ti, nakakuha man siya sa iya siniya nga duta, parte sang gimpaman na si amang ginikanan nga duta. Kag amo ina Miss Jazz ang amon siniya nga gintalauma. Wagi kantani kami sang problema. Pero sang time, nga amat-amat na siya, Miss Jazz, nga nagbalatian, hasta nga nagtaliwan siya. Dili man amat-amat, nga nagkalapugday ang amon siniya nga kinitaan man, ang amon siniya nga savings, tub-tub nga ginbaligya namon, ang parte sang duta nga ginhatag sa iya, Miss Jazz. Kati silingkuan hunta malang na, basta importante, masalbar ang bana ko sa iya siniiya nga mga balatian nga, hindi ko lang Miss Jazz pa isa-isahon, pero grabe gito, multiple bala Miss Jazz nga complications nga amugid sa uli ang nag-as-as sa iya, ag nag-utas sa iya sini nga kabuhi. Ti Miss Jazz, tanan to, gingasto namon sa iya sini gwa-sulod sa hospital. Kapwerte pangadaan kadamo sa iya sini iya nga mga bulong naging tumar. Pero anhon ta kay ti init naton uyat ang aton sini kabuhi. Masakit para sa akon Miss Jazz, sila binagid. Sang time nga ato ang akon sini iya nga eldest nga bata. Nagka-problema ako sa akon sini iya nga magulangan nga bata sa akon sini nga first husband.
Sa nasiling ko na Miss Jazz, 3 malang amon mga kabataan. Sa first husband ko, duha ini sila, bayi kag lalaki kag babayi, ang kamagulangan ang lalaki, kag sa second husband ko, isa lang, Miss Jazz. Ay katatlo ko ni bangod balati anon, wala kami nakaangkon sang bata, kay maedad-edad naman kami. So, ang eldest ko ni Miss Jazz nga lalaki, sang wala na ang siniiyang padrasto, dako gini nga bulig ang akon sini ika-third nga husband sa padako ko sa akon man sini nga mga kabataan. Apisan nga may pamilya na ini Miss Jazz ang akon sini nga eldest, pero sa amon ini sila naga-estar kag bilang mga ginikanan ako kang akon sini nga third husband kapasalamat ko kay wala niya man gipabayan ang akon sini 3 ka mga kabataan. Kalikip ng akon si mga apo nga ginakabig na niya sadto nga iyaman mga apo. Pero sa nagtaliwan ng akon si nga third husband, Miss Justin na ako, nagka-problema gid, daw ginpasaan ko ang krus nga dulot sang paglisa sang akon si nga eldest nga bata nga lalaki, nga bisan may asawa na kag may duha ka mga kabataan. Miss Just bangod sang hindi amo nga mga nangin barkada sini. Nagkabisyo ini siya Miss Jazz sa illegal nga druga. Bilang iloy, hindi ko man siya Miss Jazz mapabayan. There were so many nights nga hindi ako makatulog. Kaya abi ko anay gani Miss Jazz. Dakpon ang akon si bata, kag prisuhon na. Kaya makapila na kabeses nga nakapanugid man siya sa akon, kung tarong ang iya sini nga panguna-una, kaya nagahibigig ko na Miss Jazz sa iyaya, nagalaygay sa iya nga untaton mo na, kaya wala labot ang mga kabataan mo, maga-suffer ang asawa mo, hindi man katulog, ako. Pero ang imo si kaugalingon, anong matabo sa imo, ginabalan ko gina siya Miss Jazz, kung ano ang matabo sa imo, di makaluluoy ka. Nakapanugid na siya nga jutayan lang sila madakpan sa naga-session sila Miss Jazz sa iya siniiya nga mga bad influence nga mga barkada. Tisiling ko kung gabi, kung wala pa na siya makapauli, galalain ko na kay ara na yung Miss Jazz sa akon si panguna-una nga madakpan siya sa mga pulis, prisuhon gid siya. Paano na lang iya sini nga mga kabataan ang akon si mga apo nga mga makaluluoy. Nag-iisahan na ako Miss Jazz mo wala na sang lalaki sa kabuhi ko nga masaligan ko. Ang akon lamang diri Miss Jazz nga gusto ko gid ipaambit. Sang time nga ato sang grabe gid ang akon problema sa akon nga bata nga eldest. Wala gid ko Miss Jazz untat sa akon sin nga pagpangamuyo. Sa prangka nga sugilanon sang time sa akon siniiya nga mga happy years. Makapangamuyo lang ko yung Miss Jazz kung gabi, okay na ko na. Kaya okay man lang ang dalagan sa akon nga pagpangabuhi. Okay ang dalagan sa akon siniiya nga panibalay. Kung gabi, makapasalamat antes magtulog. Pero Miss Jazz, kung kaisa mambalta nga, kung kaisa ginatilawan kita sa mahal nga makaako, pinaagi sa mga pagtilaw man, mga problema, agod nga hindi naton siya malipatan. Kaya kung kaisa, kung ara kita sa mga kalipay, daw nagakalipatan ta na ang Diyos, makambal lang kita. Lord, thank you for hasta lang da. Ang aton sini nga personal nga relasyon sa Ginoo Miss Jazz daw kahapaw na lang gid. Pero bangod sang mga pagtilaw, sadtong akon sini nga eldest nga may pamilya na. Kag sang time nga wala na ko sang bana. Dito gid ko Miss Jazz gintilawan sang Dios. Sa nasiling ko na wala sang gabi nga hindi ako makapangamuyo sa iya. Ang numero 1 ko Miss Jazz nga pangamuyo sa iya nga kabay pa, hatagan siya sang another chance nga magbag-o. Nga hindi na niya pagulaton pa Miss Jazz nga madakpan siya ka mabilanggo kay budlay na. Ang gusto ko Miss Jazz, sabi mo ginaludhan ko gina sa Dios nga magbag-o ang akon sini nga anak antes pa man siya madakpan sa mga otoridad.
Adlaw gabi na iya Miss Jazz ang akon siniya pagpangamuyo. Plus mga daan ang akon si pagbaka-baka nga mapakaon ko ang yan si mga kabataan ang duwa ko ka mga apo. Nahuya na ko gani sa iya sining asawa. Kaya ti ang asawa niya Miss Jazz wala man sang trabaho. Kaya pauntat niya man na sa nagpakasal sila. Kaya ka okay man lang sa ila sinikuntani nga pag sinalayo. Pero amo lang ni ang gatod gid ay siniya mga nangin friends sang ulihi nga hindi maayo nga nag-influensya sa iya Miss Jazz sa illegal nga droga. Abi mo Miss Jazz, grabe. Ang gabi ginahimo ko adlaw para lang gid nga makaluto ako kung ano lang da para nga makaulo extra income. Kati wala na siya gatinan sa balay. Pero ang pagpangamuyo ko Miss Jazz, ang akon si padayon nga pagpalangga sa iya, pagpahanumdum sa iya Miss Jazz ang ulihi, nadutlan gid siya. Isa sa to ka adlaw sang iya sini nga bata, nag 50-50 ang iya sini nga eldest nga bata nga babae, nag 50-50 sa hospital. Grabe ang iya sini nga libion. Kay pila na kaadlaw antes pa man nga na-hospitalize ang iya sini nga bata, wala siya. Sinimana nang wala siya sa balay namon, kay ato siya nagaupod sa iya sini nga mga barkada. Sa nakitaan niya ang iya sini nga bata nga naga 50-50 sa sulod sang ICU, dito siya Miss Jazz naka marasmas. Kag sumugod sadto amo na to Miss Jazz ang iya sini iya nga turning point sa iya sini kabuhi sang bata ko. Sa akon si pagpangamuyo ko, sa akon si paglaygay sa iya Miss Jazz nga magbag-o ka na. One particular day Miss Jazz, by God's grace, nagbag-o ang akon sining anak. Amat-amat nga nagmaayo ang ila sining nga pagpangabuhi. Grabe Miss Jazz no, kon ang aton siniiya nga pagtuo sa Dios hugot lang gid. Sa kadugay ko Miss Jazz nga nagpangamuyo kada gabi, kada adlaw. Sa kadugay ko nga hulata. Dili ko na pamatudan ng Dios. Hindi bungol, nagapamati gid siya. Sa karon Miss Jazz, happy ako sa edad nga 55 anyos sa nasiling ko ng 5 years more kag mangin senior citizen na ako. Ang akon lang gid nga wish and prayer sa akon nga mga kabataan kasi ila si mga partners. Akon mga apo, especially yung duwa ko ka mga apo sa eldest son ko Miss Jazz. Maayo lang gid nga sa ila sini ikaing lawas, especially kati ara kita sa pandemic. Kag security lang gid sa amon nga magpamilya. Pasalamat ko kay mga kabataan ko Miss Jazz, wala man nila ako ginapabayan. Indeed, mahambal ko Miss Jazz, God is good and He is always there. Tubtom lamang diri Miss Jazz sa akon si pagsaysay madaong nga salamat kabay pa nga mapuslan man ka makuan sang leksyon na akon siniiya nga kasaysayan. Ang tagpadala si Mama Nena, 55 years old, sang Banwa sang Manapla. Mama Nena, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, abi share ninyo, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani i-inbox, butang sa inbox sa aton sini nga Facebook fan page. Mama Nena, wala na ko sa may mahambal pa. Indeed, mag-agree na lang gid ko sa hambal mo ngang Dios siya buhi, no? Our God is alive. He is listening. He feels what we feel. He even cries when we cry. Amo na ang Diyos. His heart is really for us, His children, because we are His beloved masterpiece. All we have to do is to bend our knees, no? Dili ginapakita ni Mama Nena that there is power in prayer. Bisan ano pa katig-a sa iya bata sadto kay ti lisa ang ginabanas nga dalan, nagtiko. Pero by Mama Nena's prayer sa iya nga beloved son, nagtadlong ini. Mama Nena, salamat gid and God bless you. Keep on sa imo sini nga faith, no? Salamat gid, no? Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na.
Antes man, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible with matching graphics and photos dira, no? Sa aton siniiyang Facebook Live. Sa Psalm chapter 107 verses 1 to 9, dira nagasiling. Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Ara na bumbukim ang aton sining mga graphics dira bumbukim. Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Let the redeemed of the Lord tell their story. Bumbukim. Bumbolito ara na dang aton siniiyang nga graphics. Okay na? Dali lang gid, no? Para nga makaduro-diretso kita kay kanami gid kun may graphics kita bumbukim, no? Sa aton sining Bible verse ara na. 107, Psalm 107 verses 1 to 9. Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever, no? Let the redeemed of the Lord tell their story. May kanta pa ni, let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord tell their story, those He redeemed from the hand of the foe. Those He gathered from the lands, from east and west, from north and south. Some wandered in desert wastelands, finding no way to a city where they could settle. They were hungry and thirsty, and their lives ebbed away. Then they cried out to the Lord in their trouble, and He delivered them from their stress. He led them by a straight way to a city where they could settle. Let them give thanks to the Lord for His unfailing love and His wonderful deeds for mankind. For He satisfies the thirsty and He fills the hungry with good things. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3. It's bye-bye time na. Inisagya po niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alang Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa tak na alas 3. Ari anay ho, antes kita mamati. Sa aton sining ginakalangkagan nga drama ang Tuyang Ermitanya. Ari anay ang aton si pag-award sa aton sining iyang winner ara sa Studio B, si Bombo Andrew. Okay, si Bombo Andrew, mga kabombo, no? Ara sa aton sini together with our winner, Bombo Franz Andrew Burgos. Come in! Award no sa ato mas swerte nga Tagalog. So buong hapon Bombo Jazz no sa ato ginagapatayon nga promo ang 1 to panalo part 20 promos. So buong hapon ang ato nga kaupon ng ating winners si Nanay Lolita Carlos from Purok Lerio 2 Taculing, Ciudad sa Bacolod. Ang ilang nga purchase Rexona Bombo Jazz. So subong hapon si Nanay Lolita do ano ginito sinadya ako yung subong hapon. Do excited din siya, no? Yung kasi isa natin, kung mahiligog na si Nanay, wag sa ako. Ano ni Bombo Jazz, siguro si Nanay, siguro masaot, siguro Nanay, tapos ni magbaton sa iya kuno nga premyo, no? So, di Bombo Jazz nang si Nanay Lolita subong, ari maduri subong sa aton nga tupad, no? Kagato na ni hatag sa iya. Before ko anay maghatag sa favorite pesos. Kamusta Nanay may hapon? Mapakabati ko sa akong bata, gainangan tanan, nalawagan ako ngalan, perte kalipay na ako. Nagano kadayon nagano anong reaction? Nagsala ko, nagwa ko to sa balay, kato ko sa sulod. Natulugan ko guro sa pamati sa radyo. Oo. Silang sang anak ko, Makakuha to na imo kung sing halatuod ka, sing ko mailis ko. Ay, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Nagkanto man ko dito wala ko. Akong kwarta plate 20 pesos. Pilang kwarta? 20 pesos. 20 pesos? Tiyan pa mangkot, makapauli pa na 20 pesos. Nag-adising ko, ala din ko mangulam sinima. Makapauli ka pa na? Pauli, gid no? Kaya ang kininto, saraw, nagayapa-yapa, Bombo Andrew. Ang 500 pesos, amo na ni chance ka makapauli. Correct, salamat. Sige natin, swerte kit si nanay sa Bombo Jazz, no? Pero, tinay nang sinong upod mo sa inyo, balay? Tatlo mo ka apo. Pila ka bilog mo kabataan? 5. Ginapaminsan pa ni nanay ko, bilog ka kabataan. 5 ka bilog ka kabataan, pila ka bilog ka apo? Anom? So, tanan sa 5 mo na kabataan, tanan may mga anak na. May mga anak ko. Oros na may Si mga. imo yung husband na yung mga bana. Ato sa Manila na kuanto sa hindi sa kapuli. Na lockdown? Lockdown Na siya. ano to siya, nga to siya, no trabaho ya? Family driver. Family driver. Family driver siya, oo. For how many years naman siya na yung family driver? Kada tuig na ni 1999 to siya ya. God. Dito to sa Nigulang. Kapila sa kapila man di ka beses makapuli ang imo bana? Tuig lang, puli. Pero hindi nga tuig lang sa kapuli kay nga pandemic. Since last year, sa pagsugod sang na sila ni nga COVID. Lagi sa kapuli. Basta subong. Kabate ko mapuli siya kuno pero ambot lang kung makapuli siya kay tip may ano naman ta subong. Ate paano kung ang inyong ang inyong communication tiga tawagan siya sa inyo? Ga messenger lang. Oo. Nakita mo man, lipay ka man kung makita mong itsura ang nawong ni tatay. Pero katigulang na kasi. Pilanes tatay aw? Pero kami 75. 75. Si nanay, 75 ka na to, nay. 75 ka. Galing kay kuan siya plainom. Normal, normal. Pero na ang sa edad mo nga 75, anong imo nga kalingawan sulod sa balay? Ano pag gidang susulod balay ka lang gid Himo ko daan rag. Gahimo ko rag, gagunting, himo rag. Kinabaligya mo? Baligya, oo. Pila man ang baligya mo subong sa rag? 300. 300. Nagmahal na subong ay.
Amo man gihapon pero sa dito ang akong baligya amo gihapon pero ang baligya downtown tag 35, 40. Pero may gakuha lang simo tapos sige na baligya lang. Nagpilaman ka rag maobra mo sa isa kadlaw? Basta wala lang ko obra 3. 3 ka bilog? Okay. Tingon mo dason imo pa na ikuan sa Sa isa ka semana, may 21 ka bilog? Mamo na. Kinalimit mo lang sa isa kadlaw 3 ka bilog nga rag. Oo. Kamusta ang bakla na isang rag subong? Okay man makabakal man ko bugas. Isang papano? Gaya na aga pa ko nabaklan 200 anong kabilog ti kabakal ko bugas. Ate, sige. So, Nanay Lolita, no? Kabalo ko nga excited ka na. Doon masaot ka guranay mo. Dumasaot. Sige no? Ready na nay. Kaya ako na niya. Tagsi mo ang 500 pesos nga cash. Ready na nay? Ready na. Sige. So, ari na. Pila ka naman daw, gan? 500. Gan? 600 grocery. Wow, grabe, very good. Kabalog sinani sa nga premium. Sige, Kulang ready. pa. Una nga hatag. 100. Kadua nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Kag. Ikalimas. Tapos, ari ang 650 pesos nga balor sang grocery goods para sa imo ni Nanay Lolita Dacalo. So, nay, ano plano sa kwarta nga nabaton? Ay salamat gid sa nabaton ko kay ikabuligin sa akon pangabuhi sa Manimalay. Kay kabalo ka karon perti man kapigado. Ang ining 500 ni bakal ko ni bugas si panagtag sa akon mga bata kag ang akon nga grocery. Nagpasalamat gid ko maayo sa Ginoo. Salamat gid ako sa Ginoo. Lord, ngay mo gi kong buligan gi pamatian mo Lord ang akon nga pangamuyo adlaw gabi wala gi ko nimo gin pabayaan. Salamat gid sa. Pero at least nay may lang subong kay why man may ginabatsyag, no? Wala, Maigit, no? Kay makita naman sa imo nga postura subong nga do ka energetic gid kay nanay. Salamat gid sa Ginoo. Basta radyo, bumbo. Dali lang gid ah. Pasalamat anay, pasalamat anay sa mga sponsors kag sa Salamat ko sa tanan-tanan naga-sponsor kay tanan-tanan staff dire sa Bumbo Radio. Kapin pa kay Sir Dan, pasalamat gino kay Sir Dan nakapangaya ako di sang tanom nga ako man napuslan. Kag yaman ko ginbuligan gid kay pagka to sang parte to sa radio bala. Nalawagan man ako ngalan. Salamat gid sa Ginoo nga ginbuligan ako. Halin sige. Kaya ka nagidiglig ko ulog niya nay, no? Sa mga promo this Sa lingkod sister ni dancing ko. Zero lagi ko swerte kay sa pila ka tuig nga kwanto panalo. Amo pa lang ko subong. Ito, grasya gininay sang Ginoo nay subong, no? Sige kagang ano mo na lang nay pagagpangagda mo madabi sa mga gusto man magpasakop sa promo na ya. Ako mga tupad balay kabay pa ang akon anak gali sa Iglawaan, kabay pa ang mahimo ka man sang amuni. Para nga makadaog ka man sang amuni nga grocery kag kwarta, hindi ka gid malipat. Ang akon apo nga sa Iglawaan hatagan man siya maayong lawas. Sige. So, ari na nay, no? Kabalo ka na ano na ang extra. Sige, ready? 1, 2, 3, basta radyo! Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo radyo. Very good kay nanay, no? Listener kay si nanay. Sige, nay, congratulations, Nanay Lolita Dacalo ang puro Lirio 2 Takuling Syudad sang Bacolod. So, nay, mayo gini, no? Kay dako na ini nga bulig. Sige, Bombo Jazz, no? Sa Nanay Lolita Dacalos ang iyan nga 1,150 pesos nga balor sang cash or sang premyo, no, with 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Mo ba Jazz? Yes, Bombo Andrew. Yes, Bombo Jazz, kag live diri sa Studio B ni si Bombo Francisco Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Congratulations sa aton sining winner. The more entries you send, the more chances of winning mga kabombo. So padala na kamo sa aton sining promo 1-2 Panalo Part 20. Yari na ang aton si matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio